Ang pagkayunik o kung pagkatumalagsaon sang Biblia nga mong pulong sang Dios. Nagaliwat sang minilyon nga mga kabuhi sa mga katawhan. Kagini indi matupungan o kon malabawan sang anuman nga mga sinulatan, moderno o kon karaan man. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon o kon pagtalakay. Sa aton leksyon sa eskwela sa Batika, kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department diri sa Central Philippine Adventist College Church sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumado, inyo masonson nga host. Kag sa siningation, ari nakita sa naunang simana sang aton bag-ong nga leksyon sa kadua nga trimestre. Kag sa sini nga higayon, ako nagapasalamat nga ari ang aton duwa ka mga batikan kag mga season nga mga manunudlo naton diri sa School of Theology, diri sa akon tupad si Pastor JC Aragon o kon si Dr. JC Aragon Jr. nga mo ang aton nga dean sa School of Theology diri sa CPAC. Kag si Pastor o kon Dr. Victor Montaño ang aton former nga dean apang tungod sa kinahanglanon siya gin request nga mag full-time tudlo sa aton nga School of Theology kag ang iya ginahandle Old Testament studies kag ang biblical languages. Gentlemen, mayong adlaw sa inyong tanan. Pastor Aragon. Maayong adlaw, Pastor. Kag maayong adlaw man sa tanan namon nga mga kabyanan nga matutom gid kag masunsun nga pamati kag nagatan-aw sining aton matahong mga programa. Yes, Pastor Montaño. Maayong adlaw man, Pastor. Kag madamo salamat sa pag-imbita nimo sa akon liwat sa sining aton nga programa. Ginapasalamatan ko man ang aton mga manugpalamati nga masunsun nga tagpadayon nga tanaw sining aton nga programa. Yes, gentlemen, Pastor Aragon, Pastor Montaño, pribilyo gid sa mga kauturan nga ari kamo upod naton sa pagtuon sa aton nga leksyon. Apang sa hindi pa kita aton na naitamyawon ining aton mga kabyanan ka mga kauturan nga sa masunson gid padayon sa pamati kag pagtuon upod sa aton leksyon sa kada semana. Aton ginatamyaw ang aton nga mga administrators dira sa Negros Oriental Siquijor Mission nga ginapanguluan ni Pastor Elicer Patricio ang presidente, ang executive secretary si Pastor Ildefonso Bakilabat, ang treasurer si Sir Loloy Mandalupa. Akon man ginatamyaw si Sister Vicky Yaon dira sa Australia o kon sa New Zealand. Akon man ginatamyaw si Mrs. Sopa Berlas sa Kabangkalan, Negros Occidental. Si Sister Hazel and Chippy Martinez dira sa Walabes Hotel sa Ruas City. Akon man ginatamyaw ang mga Delphin family and Tony Canaya Senior and family dira man sa Ruas City. Akon man ginatamyaw si Mr. and Mrs. Tony Gabat sa Hinubaan, Negros Occidental, Mr. and Mrs. Ricardo Istores dira sa 1000 Missionary Movement sa Silang, Cavite, si Engineer Rolly Sisipoy dira sa Mayla Carlota City. Kagakon ginatamyaw si Pastor Owen Imen and family dira sa Northern Antique. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo. Kag mga kauturan, hindi ka malipat. Ara gyapon kita sa Radyo Bandera, Sweet FM sa kada Biyernes ng gabi, alas 9, tubtob alas 9:30. Kag akon ginapasalamatan si Doc Ramil Oy, ang CEO
kag ang iya mga kaupdanan si Sir Iljan Castaño kag si Sir Jen Paul Hineroso. Ara man kita mga kauturan sa CPAC FM 88.7 sa kada Sabado sang aga alas 6 tubtob alas 6:40. Kag ara man kita sa kada Sabado sa kagahon sa may radyo Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos sa kada aga sang Sabado mga kauturan. Kabay pa nga aton ini timanan kag aton ini sundon mga kauturan. Ang Dios magapakamayo sining aton programa. Pastor Aragon and Pastor Montaño, ari na kita sa lesson 1 sang aton ikaduhang trimestre sa sining tuig. Ang balaan nga kasulatan, ang pagtuon naton how to interpret the scripture. Kag sa sining unang semana, uniqueness of the Bible. Kapang sa hindi pa kita magabasa sa aton sadsaran nga teksto, aton na niduko ang aton mga ulo, akon pangabayon si Pastor Montaño sa pagpangamoyo. Sa imo dalangpan nga Dios makagagahom manunuga tag-iya sa tanan nga butang. Dako ang among pagpasalamat kag pagdayaw sa imo. Masadiin kami magatuon liwat sa imong mga mili nga mga pulong. Kabay pa ini nga mga pulong Ginoo magahatag sa among pagpadasig sa among espirituhanon nga pagkinabuhi dira sa imo. Kag buligi kami Ginoo nga maintindihan namon ang mga pulong nimo para sa amon nga kinabuhi kay ini ang imo kabubuton matuman diri sa amon. Madamo nga salamat Ginoo sa pagsabat nimo sa among pangamuyo sa ngalan ni Jesus kami nagapangampo. Amen. Amen. Pastor Aragon, ang aton sadsaran nga teksto makita sa Salmo 119 versikulo 105. Akon pagabasahon, ang imo pulong suga sa akon mga tiil, kagkapawa sa akon banas. Amen. Salamat Pastor Montaño and Pastor Aragon. Ari na kita sa lesson 1, the uniqueness of the Bible, para sa Marso 28, tubtob Abril 4. Okay. Ano ang pagka-diferensya sang Biblia ikumparar sa iban nga mga libro? Pastor Aragon. Ang bala nga kasulatan makita naton mga kaabyanan, mga kauturan nga isa siya ka pinsahi, hindi lamang siya kaangay sa mga diksyonaryo, Yes. kaangay sa mga ordinaryo nga mga libro nga ginsulat sang mga manginalamon nga mga katawhan, apang ang bala nga kasulatan isa siya ka ginbugna sa Ginoo. Ginhatag sang Ginoo para sa iyang mga katawhan, labaw sa tanan sa paghatag sa mensahe sang kalawasan. Ginsulat ini siya sang 66 ka mga libro kag mga 1,500 ka mga tinuig ang kalawigon. Apang aton makit-an diri ang pinasahi sining kasulatan. Bangod maskin pa, Pastor, ginsulat ini sa lain-lain nga mga author, lain-lain ang ilang lugar, lain-lain ang ilang background, lain-lain ang ilang panahon, lain-lain ang ilang lingwahe. Apang makita naton ang pagkaisa, ang unity. Sining sinulat kag isa ka talalupang don ining ginbugna sang Dios sa tao. Yes. Unique ang mga nato nga tumalagsahon. Yes, Pastor Montaño, Doc Montaño. I agree kay Pastor Aragon nga unique gid man siya. Kay imagine Pastor damo sila nga nagsulat sa ang span sang time mga 1,500 years. Pero kung atong tanawon isa lang katima siya, isa lang ang subject matter nga ginahisgutan sa ginahambalan sa ang Biblia. Kag ang Biblia man Pastor according to history nag-agi man sang ginatawag nga pagtinguha sang tao nga tapuson nga untaton ang Biblia, gubon ang Biblia, ang Biblia ginasunog siya, ang ginadumilian sa pagbasa. Kung magbasa ka mabuang ka kuno.
Kag ang iban ang nagabasa siniga hupot sini Biblia gina persecute pastor. May mga tao man nga nagahambal nga inang Biblia hindi na magdugay. Apang kung aton naon tan-awon subong pastor, ang Biblia ara pa ang tong mga naghingabot sa Biblia wala na nagkalamatay na gin-translate pagid sa ang Biblia sa nagkalain-lain nga mga Yeah, mga lingwahe. lingwahe. Pastor, so ara ang Biblia tumalagsahon gid man. Unique siya. Yeah. Tumalagsahon kag iba sa tanan. Okay, Pastor Argon, nga ang ginatawag sa living word of God. How? Paano nga nahimo siya nga buhi nga pulong sang Ginoo? Sang una pastor sang ang Ginoo nagtugas ang kalibutan kag wala pa ang sala. Ang tao hilway siya sa pagpakigsugilanon sa Ginoo. Yes. Wala sang gap sa ilang tunga. Apang bangod sang sala, hindi na ang tao makaatubang sa Ginoo sa pagsugilanon face to face. Yes. Bangod nga ang tao mamatay na bangod sa himaya Yes, sa Ginoo. kanami sina. Kag pinaagi sini ang Ginoo nagpangita sang pamaagi kung paano niya mapakilala ang iyang kaugalingon sa tao. Kag duha ka butang ang ginhimo sa Ginoo. Nauna ginhatag ya ini ginatawag nato nga general revelation. Yeah. Ang pagpakilala sa iyang kaugalingon pinaagi sa mga tinuga. Kag pinaagi sa hinimo sang Ginoo makit-an ang iyang gahom kag existence. Apang bangod sang sala, hindi kaayo nangin klaro ang pagpakilala sang kinaiya sa Dios bangod sang epekto sang sala. Yeah. Sa bagay nga siling padira daw kaangay ini siya sang apa nga nagahambal sa pagpakilala sa Ginoo. Sa bagay nga ang Ginoo naghatag sang ikaduha nga pagpadayag. Ini ginatawag naton siya nga special revelation. Yeah. Pinasahi nga revelation nga amo ang pagpakilala sang pulong sang Ginoo nga ginpakilala niya sa duha ka bahin. Nauna, written word of God, kag ikaduha ang living word of God. So, ining written word of God aton masayod siya pinaagi sa balaan nga kasulatan apang hindi pagid ini bug-os gid nga nagapakilala sang aton Ginoo kag labaw sa tanan siya man nagkari subong isa siya kabuhi nga pulong sa Ginoo siling pedra sa Juan 1:1-5. In the beginning was the Word. Yeah. The Word was with God, and the Word was God, and the Word was made flesh Yeah. and dwelt with us. So, Yeah. dira pastor aton makitaan nga si Ginoong Hesus mismo nangin buhi nga pulong nga amo siya ang nagpakilala sa aton sang kinaiya kag sang gugma sang Dios. Amen. Yes. And then we will study further about that, Pastor. Nga si Jesus nangin buhi nga pulong. Yes. Pastor Montaño. Living siya, pastor, kay ang balaan nga espiritu nga amo ang author sang Biblia, nga amo nag-inspired sa prophet, amo man siya ang agent sang pagpanuga. Yes. Kag hindi lang siya agent sang pagpanuga, siya ang nagtugas ining kalibutan. Yep. Siya man ang nag-inspire sa propeta, kag siya man ang nag-inspire sa aton, naggiya sa aton sa pagbasa sini nga mga pulong karon nga sa diin ini nga mga pulong applicable gid hindi lamang sa akon sa aton kag sa mga tawo man sa past amo man nga applicable ang kamotoran sa Biblia. Yes. So buhi siya, padayon siya. Yeah. Nga And panghikot in that's sa atong correct, Pastor. kinabuhi. Pastor Aragon, kanami man to sa imong nga punto nga sang unang mga panahon ang Ginoo nagistorya sa pinaagi sa kinaiyahan, pinagi sa mga bulak, pinagi sa mga tanom, sa mga pispis kag mga kadagatan, kasubaan. Kag sang wala pang sala, ang Ginoo nagistorya sa tao face to face. So ginatawag na gani sa English nga theophanies. And then sang pag-abot sang sala, daw medyo distansya na. Hindi na makakita ang tao sa Dios. Tungod nga nalagyo na ang tao. It is not God nga among nag-depart sa iya presensya, pero ang tao nagpalagyo, nagamatamat palayo. So, isa sa mga pamaagi sang Ginoo nga mapabilin gyapon ang iya nga pag-istorya o kun ang iya nga mga tinutuyo sa katawhan labi na gid sa kaluwatsan sang tao amo ang paghambal.
Pinagi kay Moses. So sa atong eleksyon, naghambal ang Ginoo nga Moses, isulat mo ini kay hindi lamang ini mga witi-witi nga mga istorya, but inyo ni kabuhi para ni sa inyo pala abuton. And that's it. So Pastor Montaño, you mentioned about nga buhi ini siya kay ang nagsulat, ang tag-iya sini, ang author sini nga ang nagginhalinan sini nga mga pulong buhi even until now. So that's why nga sa imo ginambal kay nga bisan ano nga mga pamaagi nga untaton ini sa mga katawhan, wala nag-untat, napatay na lang ang mga nagahingabot, ang pulong sa Ginoo is still alive even until today. Amen. Yes. Amen. Okay. Sino ang nagsulat? Kag pila ka bilog ang nagsulat? Yes, Pastor Aragon. Bangod sang sala, aton ginsaysay kay na pastor nga ang Ginoo hindi na makapakigsugilanon sa tao. Sa bagay nga ang Ginoo nagakinanglan siya sang isa ka alagyan. Yep. Agud to siya makapakigsugilanon liwat sa tao. Kag ina pinaagi sa tao mismo. Yeah. Kag ang Dios nagamit sini mga propeta, nagamit sini mga katawhan nga iyang ginbugnaan sang iyang pulong, agud to ang mga tawo amo man mismo ang makasugilanon sa ilang level. Yes. No, sa ilang pag-intindi sang pulong sa Ginoo pinagi sa lingwahe man sang tao. Yeah. Kay pare bala pastor no, may mga bisita kita nga mga foreigners. Diri. Mahambal ta Ilonggo sila, maghambal ta sang mga Tagalog sila, hindi sila kaintindi. So, we have to come up to a certain level of communication nga sila makaintindi sang aton ginahambal nga there will be symbiotic communication, give and take, nga maintindihan nila sang aton ginahambal kag sila aton maintindihan. So ang pagka-unique sang Biblia nga ang pulong halin sa Dios. Di ko ni hambal sang Dios ang iya lingwahe, hindi tiya kaintindi. That's why God has to come down nga manaogid siya sa level sang tao for man to be able to understand the will of God kag ang plano sang Ginoo. Yes, Pastor. Matuod pastor nga nagkalain-lain ang mga authors sini nga ginsulat ini sa nagkalain-lain nga lugar, nagkalain-lain nga circumstansya. Ang background sini nga mga writer, ang iban sa ila, kung aton tanawon may ara hari, No. may ara shepherd, mga pastor, may ara fisherman, may Yes. ara farmer, May lawyers, may Pablo. lawyers, so si Pablo pastor, may mga sundalo. Okay, apang mga pastor kung aton tanawon bisan madamo nga mga writers nga nagsulat sini sa nagkalain-lain nila nga mga context, isa lang ang nag-reveal sining mensahe sa ila. Isa lang ang Isa ginhalinan sa lang ang mensahe kag amo ang Dios amo na nga ang Dios amo ang author kag gingamit niya ang mga tao sa pagsulat. Kaya ang Amen. halin sa Dios ang mensahe pastor, Halin sa tao. hindi sa tao nga gihimo-himo lang. Yeah. So, Kag amo na ang pagka-unique, Pastor, no. Amo na nga paano mabutang sang Ginoo ang iyang hunahuna sa hunahuna sang tao. Kay ti ang Ginoo ya infinite mo. Wala sala iyang Ginoo perfecto iyang panguna-una iyang lingwahe. Ibutang sa limitado finite human minds nga among gingamit ya nga ini mga 40 o 44 ka mga Bible writers, si Moses, si Joshua, so forth and on, nga nagsulat sa Biblia hasta sa kay Juan the Revelator, na ti limitado ang ila mind. That's why may uniqueness ini kay nagblend ang divine and human instrumentalities equals Bible. Scripture. Yes. Kag si Ellen White naghambal ka namin sa ginhambal diri ni Ellen White Yes. pastor sa Selected Messages Book 1 page 26, the Holy Spirit amo ang nag-qualify, ang balance amo ang nag-qualify sa ila, amo ang nag-enable sa ila sa paghimo sining ila nga buluhaton, kag amo man ang nag-guide sa ila nga mga pang-ino-ino nga sa diin sila nakahimo sining nga mga mensahe. Yes. So Yes. ang Holy Spirit gid pastor ang ang Nga sa amo ang Importante siya. naga-control, naga-influence sa huna-huna sining mga katawan nga gingamit sa Ginoo sa sulod sang 1500 ka mga tuig. Halin sa kay Moses hasta sa kay Juan the Revelator. That's 1,500 years nga gap. Yes, ang isa pa gid pastor ka mga punto dire nga aton makuha
nga ini nga mga authors o kun ang mga sulat. Kay ti kun aton gidyaw na ang author ay ang Ginoo gid. Ang tao yang mga sila ni Pablo kay sila ni Moses gingamit lang sang Ginoo sa pagsulat sini in human form nga maintindihan naton nga mga katawan. That's why ang Biblia nga kagin translate ini sa aton naman mga lengguwahe. Amo na may Ilonggo kitang Biblia, may Ilocano kitang Biblia, may Tagalog kita, may Korean, may Japanese nga mga Bible for us to be able to really understand. Yes. No. So ang pamangkot pagid pastor nga gamit ini sang Ginoo. Oo. Para lang nga maintindihan naton. May ara ba lang nga mga discrepancies nga mahitabo sini? O kung may mga problema nga mag-abot nga hindi na that's why kadamo subong sa mga interpretasyon sang Biblia. Yes, paano nato na masolbar Pastor Aragon? Nga atong talapang dun, Pastor, nga ang Dios himpit, Okay. ang tao hindi Hindi. himpit. Wala ina nagabuot silingon nga kun ang Ginoo inspire sa tao sa pagsulat sa balang kasulatan, ang tao nangin himpit man. Hindi. Ang tao nagapabilin lang siya nga amo lang gid sa gihapon kaangay bala sa sinulatan ni Pablo. Si Pablo kiti lawyer siyang iyang sinulat do inabugado man. Inabugado man. Si Pedro kiti mangingisda siya. Ang iyang sinulatan iya man style sa mga ngisda. So nagapabili ng ilang pagkatawhanon. Apang ang aton talupang doon, ang tao hindi himpit sa bagay nga ang iyang mga sinulatan, posible may ara man nga daw mga discrepancy, apang ang aton lang mahatagan nga assurance is the word of God, the thought, o kon ang ideya mismo kag ang pulong amo ang himpit 100%. 100%. Ang iyang mensahe. Yeah. The And that's message is perfect. Perfect. But the way it was written was quite erroneous because of the human factor. No? Yeah. So, ang mensahe, Pastor, himpit na. Yeah. Oo. Ang pagsulat lang may ara nga basi ang spelling dira Oo. o basi kung kaisang iya dira ang pagsulat may mga gamay nga mga discrepancy apang wala ina nagaepekto sa mensahe. Sang mensahe. Ang Sang mensahe, pagka-perfecto oo. sang mensahe Oo. sang Ginoo. Yes, Pastor. Montaño, sa hindi Pastor Montaño. Ang pastor amo ni siya nga pareho bala sang 1:3:16. For God so loved the world. Ti sa English na. Kung aton inilunggo kay ginhigugma sang Ginoo ang kalibutan. Yes. Kung anong nainsindihan sang English, kagin translate sa Ilonggo, nga ang Ilonggo nga mga tao hindi kabalo mag-in-English, pero gin translate sa Inilonggo. Kung anong naintindihan sang Japanese, amo man ang naintindihan sang Pilipino. Though it was spoken in a different form, in a different language. So, ang punto mo, Pastor Aragon, kay na, nga ang mensahe is the same. Whatever how, kung paano man na siya ginpadala, kag kung paano na siya nga ginhatag, ang importante, ang misay sa Ginoo perfect. Nga ang Ginoo nakigugma, bisan kita makasasala. Yes, Pastor Montaño. Yes, Pastor Aragon. Parehos bala, Pastor, sang isa ka love letter. Oo, yeah, and that's correct. Hindi buot silingon kay kun ang love letter na kon sala ang spelling kay ti pananglitan ako grade 1 section 20 abi Yeah. ako. Ting akon grammar dira, ang akon spelling dira sala. Hindi buot silingon kay sala ang akon grammar, ang akon gugma hindi hindi himpit. Hindi impit. Ang akon niya gugma ang mensahe nakon sa sulat himpit, pero bangod sang akon limitations mayara siya nga mga seeming errors apang wala ina nag-apekto sa mensahe nakon nga paghigugma. Amen. Amo man na, Pastor, sa moderno naton subong may mga text na kita. Oo. Sa cellphone ang mga text da hindi na perfect nga grammar mo. Kag ang spelling sala dira. Kaya ang mga love dira ginhimo ng LUB. Oh, and then ano pa ng mga gina-shortcut nila dira. Posible nga hindi sakto ang grammar, pero ang mensahe naintindihan sa nagbaton. Labi ng mga kabataan sa mga makaintindi sang lingwahe, sang cellphone, kag sang mga YouTube, kag mga Facebook, makuha nila ang mensahe. And that's the same with God. Nga ang Biblia,
bisan may sala pa na may discrepancy pinakiti ko naton tanawon ang Biblia, may mandamo nga mga sayop, human errors. But the thought, the message, the idea coming from God is still perfect and intact. Amen. Yeah. Okay. Kadto kita, Pastor, sa propesiya sa Biblia. Isa sa mga uniqueness sa Biblia nga ang mga wala pa nahitabo na sulat na daan. Talagsa ka lang, way ka sang makita sina nga mga klase sang style sa pagsulat sa mga iban nga mga literary pieces. Oo, nga mga sinulatan ni Edgar Allan Poe, ni sino pa na ang mga bantog nga mga ano ni wala sila nagsulat sina, but the Bible is full of mga events nga wala pa nahitabo ginsulat na daan. Yes, Pastor Montaño. Matuod na, Pastor, nga ang Biblia, part siya o isa siya ka propesya. Kay ang nagsulat sini mga propeta. Kag ang author sini amo ang Dios. Nga sa din ang Dios, He is the one who acts. He is the God who acts in history. In So history. kahibalugid siya kung ano ang dalagan sang istorya, may sinugdan kag may padulungan. So nahibala na sang Ginoo kung ano sa diin kita makadto kag ini gin-reveal niya sa mga propeta, kag ang mga propeta nagsulat man sini. Kag isa sa mga ebidensya naton nga propesiya siya kay may ara sa mga fulfilled prophecies sa pag-abot sang Mesiyas nga ang atong Ginoong Hesus na fulfill gid siya in literal sense, Pastor. Yeah. So the Bible is a prophetic book. Yeah, and that's it. Nga naghimo pagka-unique sa Biblia. Aside from being a living Word of God kay buhi gyapon, it is okay. Pareho sa example nga sa panahon ni Moses, ginsulat na daan dito nga ang Mesiyas matao dito sa Huda. Oh, 400 years ago, 4,000 years before na fulfill nasulat na daan ni Moses dito. Nahatag na daan sa Ginoo. And then ang 70 weeks nga atong gintun-an sa Daniel nga sa ligad nga semana, yes. Ang Mesiyas nga mag-aabot, yes. Ang pagpalansang sang Mesiyas, ang hindi pagbaton sa iyang mga katawan has been written already before. It has been fulfilled. Pastor Aragon. Ang isa man ka unique sa balang nga kasulatan sining prophecy, Pastor, ang balang nga kasulatan may ara siya nga 100% prophetic accuracy quotient. Yeah. Sining mga psychics kung kaisa mahatag sila mga 95, 98. Pero ang balang nga kasulatan 100% ang accuracy sang iyang prophecy. Yep. So makita naton dira ang gahom sang Ginoo kag ang iyang divine intervention sining mga tagnaanon nga wala gid pagkapalta. Yep. Kag ini nagapakita sang gahom kag sang pag-intervene sa Ginoo Yeah, sining balang. kagang isa, yes, kanami na pastor. Kang isa pagid, si Moses ang iya ginsulat wala nagakontradict sa mga nagsulat nga patay na si Moses. Ang iba niyang nasulat way panatawo, pero ang ginasulat nila tanan isa lang ang direction. Ang pagluwas sa katawan sang Ginoo, gugma sang Ginoo kag si Jesus nga amo ang Mesiyas nga magaluwas sa aton. Amen. Yes. Okay. Pastor, why the Bible is a history? Paano nga inahimo ini nga masiling naton historya? Sino ini historya? I think my question is sang sakto nga question, hindi kay why kundi paano ini nahimo nga historya sa mga katawan sang Ginoo. Ang Biblia, Pastor, hindi na siya ginkos in a vacuum. May ara siya sang historya siya. Kay ang Ginoo nagsulod sang pagpakigsaad sa tao. Yep. Pagsugod sini may ara gid siya sang time element, may space element ni siya, Pastor. Nagsugod ini sa panahon sang Israelitas asa nagpadayon. So makita naton ang dalagan sang istorya nga sa diin ang Dios naggiya sa iya nga mga tawhan kag ini nga mga narrative, Pastor,
mga narratives ginsulat sang mga propeta, Yeah. pastor. Ang paggiya sang Ginoo sa iyang katawhan ginsulat sang iyang mga sulugoon, sang iyang mga propeta gani ang Biblia ara gid siya sa istorya gid. Istorya ini sang Ginoo nga nagbulig sa iyang katawhan, nga nagluwas sa iyang mga katawhan. Istorya ini sang Ginoo nga nga may ara sang paghigugma sa iyang mga katawhan, nga may ara sang kaluoy sa iyang katawhan. Istorya ini sang Ginoo nga nagpakamatay siya sa iya, gihatag niya iyang kaugalingon para sa iyang mga katawhan. Yeah. Sakto na, Pastor. May isa ka tao na mangkot sa akon. Pastor, nga ang Biblia ang istorya lang sa mga Israelinon. Nga wala ito yung istorya sa mga Amerikano, istorya sa mga Chinese, istorya sa mga Pilipino, istorya sa mga Germans. Oo, na. Kung daw nabudlayan ako magsabat ito, but later on, nadumduman ko nga, ang Ginoo ya may ginpili nga iyang katawhan. Nga amo dira siya nag-demonstrate sang iya nga pagigugma sa katawhan. Nga pinagi sini nga mga katawan, eventually kita nga mga guwa sa mga Israelinon, eventually madalahig sang istorya sining kaluwasan nga pakita sang Ginoo pinagi sa iyang pagpili sang Israel nga mangin iyang katawhan. Kay ti ang kung aton istoryahon gintawag sang Ginoo si Abraham. Okay. Nga kag pinagi kay Abraham nagtukod ang Ginoo sang iya nga nasyon nga dira ginpakita sang Ginoo ang iyang demonstrasyon sang iyang pagtatap sa iyang mga katawhan kag hasta karon naglapta na sa aton ang kaliwasan. Yes, Pastor Aragon. Kakun aton pastor tan-awon ang geography sang balaan nga kasulatan, aton makita ng accuracy sa mga lugar. Mhm. Pananglitan sang Bethlehem, Yeah. pananglitan sang Mount Moriah, Mhm. pananglitan sang Red Sea nga gintabok nila. Ini makita naton nga hindi lang sila nga sugid-sugid kundi nga maskin aton kadtuon mismo makita naton nga ini nga mga historical event sa balaan nga kasulatan very accurate kag are Yep. still existing today. No, kag makita naton dira ang katahom nga pamaagi sang Ginoo sa pagpamatuod nga ang bala nga kasulatan iya gid ginbugna para sa katawhan sa paghangop sini sang mensahe. Okay. Sa aton to recap sa aton nga natunan, Pastor, ang aton natunan nga ang Biblia is a living word of God. Nga buhi nga pulong sa Ginoo. Aton man gintun-an nga nagamit siya sang mga human nga mga writers nga ibutang sang Ginoo ang iyang divine message kag divine ideas kag sa iyang divine nga Dios non nga paghigugma. And then aton man natunan nga ang Biblia is a book of prophecy. It is also a book of history. Oh. Now it is a book that would change my power to transform lives of people. Kag minilyon, Pastor, damo sang nagkalamatay nga ginakaptan ang Biblia. So ang Biblia has changed millions and millions of people. Pastor Montaño, sa ano hindi nga pamagi nga naka-change ang Biblia sa kabuhi sa mga katawan? Pastor, ngaan makasarang siya sa pag-transform sang lives ng tao. Pagliwat. Tungod kay ang nag-inspire sa propeta ang balaan nga espiritu. Yep. Kag amuman ang balaan nga espiritu nga nagagiya sa aton sa pagbasa sini. Kag amuman ang balaan nga espiritu nga naga-work sang transformation kay amo na ang trabaho sang balaan nga espiritu to convert us, to change us, Pastor. So amo ni nga may madamo nga mga tao nga na-transform sa pagbasa sini. Ang mga criminals nahimo nga naliwat sila, ang mga tao sa bukid nagbago, ang mga cannibals, mga pastor imbis nga nagapamatay sila tao karon mga Kristiyano na sila. So nagtransform gid man ang kinabuhi sang tao. Kag ini nagtransforman sa akon nga kinabuhi sa imong kinabuhi kag sa kinabuhi man ni Pastor And that's Aragon. correct, Pastor. So ang balaan nga espiritu gid, Pastor, dako ang iya role sa pagsulat sa Biblia.
sa pag-preserve sa Biblia. Kay just imagine na preservar hasta subong ara gyapon. Oo nga nakaagi sang mga balod kang mga bagyo sang istorya, yet ang Biblia is still present and still available for us today. So ang balaan gid nga espiritu amo ang dako nga role sa pag liwat sang kabuhi sa mga katawhan. Kay ti ang balaan nga espiritu amo ang nagpamaagi nga masulat kag through the Holy Spirit ang nagabasa sa Biblia will also be changed. Wala na kita, Pastor. Last word nimo, Pastor Aragon. Ang balang kasulatan nagasaysay mga kaabyanan, mga kauturan nga nagasiling siya, tun-in ninyo ang balang nga kasulatan bangod sini makaangkon kamo sang kabuhing dayon. Gani nga ang Ginoo nagahandom nga kabay paaton pagatun-an ini nga pulong kag ini magabaylo sa aton kinabuhi kag magadulong sa aton sa Ginoo para sa kaluwasan. Pastor Montaño. May ara istorya sa mga tao sadto in the past, pastor, nga sa din ini nga mga to nagtindog sa pagprotektar kag pag-amli kag tatap sining pulong sang Ginoo. Gitindugan nila nga sa diin gisilyuhan ni ini nila sang ilang nga mga dugo. Faithful sila. So kita man ini siya nga mga example nga panawag ini siya, we need also to be faithful sa pulong sang Ginoo. Yeah, mga kauturan ang pulong sang Ginoo buhi. Kag kadamo sang mga ebidensya nga aton makita sa pagliwat sa mga kabuhi sang katawhan. That's why buhi siya kay ang author sini ang ginhalinan sini nga minsay buhi hasta subong. That's why kung aton lang tugutan ang Biblia nga magliwat sang aton kabuhi, may kaliwatan gid, may pagkausab kung sa Cebuano pa, there will be changes that will happen to us. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo kag ini mga kauturan introduction lamang, damo pagid sang aton matunan mahitungod sang pagkabalaan sang Biblia. Sa sunod nga semana aton matunan kung paano nag-abot ang pulong sang Ginoo sa mga katawan kag kung paano ini na preserver. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigin nga tion, salamat Ginoo nga imo kami gintagaan sang gamay o kon dalagko nga mga pagsiding kag pagtanaw Ginoo kung ano kabalaan kag kung diin ang pulong naghalin. Salamat gid nga amon ini batunon nga may pagtuo kag ini magaliwat sang amon kabuhi pakadto sa pagkamatarong kag sa pagmangin anak nga lalaki kag babay sang amon nga Dios. Salamat gid nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen.